Kapin sa 500 ka matawang ginapatihan nga patay matapos nga naglugdang ang duha ka sakayan sa babayon sa Myanmar. Suno sa report sa United Nations akong UN agency, nadula ang kontak sa unang nga sakayan pagkatapos nga nagalin ini nga may dala nga ginabanta 250 ka mga tawo. Ang ikaduha naman nga sakayan nga may sakay sa nga 280 ka pasahero ang ginapatihan man nga naglugdang sa Ayar Wadi Coast sa Myanmar. Kalabanan man sa mga pasahero ang mga refuge gikan man sa Rohingya Muslim minority. Suno sa UN High Commissioner for Refugees o kon UNHCR kay Center National Organization for Migration, ang mga sakay nagbiyahe sa gawa sa regular nga sealing season. Isa ka tion nga ang kahimtangan sang kadagatan tuman kadelikado. Naibala nga nagbiyahe ang mga Rohingyo agud tuyo kung tani nila nga malabot ang mga kaiping nga pungsod kaangay sang Malaysia, Indonesia ug Thailand sa pagpangita sang kaluwasan kag mga oportunidad. Sa dugang pa nga mga balita, naghimo